up this morning. It's another beautiful day. I got tea and fresh news. As I turn the TV on, I got everything I need. You will surely see it's in the morning show. It's the morning. Maayong aga mga ka-TMS. Ako si Danny Dingkong. Kag ako si Giyapon, si Martian Muiko. Kagini ang The Morning Show! Thank God it's Friday and it's the first Friday of the month of June. Yeah. Natapos naman, partner, ang first week sa June. So far, so June. So far, so good. Yeah. And of course, it's the day before we head on to the weekend. Kamusta man ang pagdalagan sa week na ton, Tani? Maayo lang. Mm-hmm. Oo, kag tani safe and healthy. Maging maayo pagid partner right for the coming weeks. Ang ginahambal nila na bala per me nga March please be good to me, May please be kind to me. Oh, ito na June naman tayo. Kung hindi kayo sing June, July naman. Oh, extend lang ng extend. Pero tani mag ano, maging maayo ni nga bulan para sa aton mga kapamilya. Let's continue to be hopeful. Yeah. Just like our mga kapamilya nga always naga-join sa aton sa ini nga aga, maayong aga sa inyo tanan. Don't forget to like and subscribe sa aming official Facebook page. That's The Morning Show. Mm-hmm. Teacher, I'm ready. Okay. Ito, gabi may araw. Yung kaya, ready na ako. Good luck. Ang aton tinaga for the day is... Okay, ang tinaga naton for today, partner, is... Talabiris. Tala? Talabiris. Talabiris. Tala. Use it in a sentence. Sige, ari do, ba, do bago ko pamala nila sa lap, sulapo. Ang talabiris. Ngayon, talabiris. Oh. Nagatalabiris ang tubig kay wala na saradong grip. Nagaalawas. Nagaalawas. Nagaawas. Pwede. Nagabaha. Alawas. Oh, sige. Ito na lang. Talabiris nga tinaga. Ang muning busing ganun. Ang talabiris, mga kapamilya, to trickle. Ooh. To drop. Grip. Flow down. Nabo na siyang meaning sa talabiris sa English. Example, partner. Okay. Nagatalabiris ang iya balas. Balhas? Ang balas. Meaning? Oo. Nagatululo ang iya balhas. Amo na siya talabiris, nagatulo. Ano? Ginakunggan ko nga kung na-appear sa iyo. Na-appear ka naman dali. Oh, nagatalabiris ang iya balhas. Nagatalabiris, nagatulo. Nagatalabiris, iya lawa. Kung siguro partner, do gamay-gamay lang tulo. Talabiris, siya grabe. Okay. Nagatalabiris, meaning nga, kung alay ka pala sa basket, nagatalabiris, galing ang balhas. Pwede man na siya mabangga gatalabiris ang ulan. Pwede man na siya. Gatalabiris ang ulan. Do ka pwede man. Ang kotonda siya, no ah. Kuya Kim. But okay, noted. Talabiris ang mga itong botsing. Okay. Ganun. Ang muna itong tinaga for the day. Kang subong. Ato naman niya ginapabugal ng produkto ng sariling tangkilikin atin. Negros na negros talaga is. Introduce please. Ugoy-ugoy, partner. Ugoy-ugoy. Kakiyos ang pangalan. Ugoy-ugoy. Nadumduman ko sa una, sa nag-teething ang manghod ko, sa gamay, parang sa infant pa lang siya. Hambali na nga pa, ano mo ko ng ugoy-ugoy or mga ano na siya. Tulutig-an siya gawa, partner. Tulutig-an siya. Okay, ano na yun? Ang ugoy-ugoy, ano gina siya, aton gina siya sa Western Visayas sa 1986. That's why... Kadamo sa mga pasalubong centers, amunin siya makita mong ugoy-ugoy. So it has sugar. It's like cookies with sugar nga ato biscuit, niya on. Biscuit, cookie. Na-try mo na, partner? Dugay-dugay. Kay para... tiga. Okay, tiga. Basi mo doon lang. Ang ugoy-ugoy namin niya siya sa kapun sa kape. Yes. Pwede mo siya ipanyamis, kami kalamay. Dugay-dugay. Try mo kami, partner. Wala sila nagalantaw sa akon. Wala nag-ugong ko. Mga kapamilya nato nga nagalantaw sa ininga aga, kamo naman ang amon nga abi-abihon. So let's start with our viewers, Martian Muiko. Good morning. Good morning, Dali Dingko. Good morning, aga ko, no? You would like to say hi and good morning to Boyong Manyalak. Good morning, Bacolod City. Yeah, si Julian Francis Lagumbay kahapon, CDO ni Shari naman sa subong sa Talisay. Grabe siya, no? Do
ka namin. Pandasig lang siya, maglupad-lupad. Thank God it's Friday. We also have MV. This is Avina. Oh, feeling ko. Ito na ayaw. At Bilan Weba, galito. Ari, pag ito, kilala ko ni Guru Mary Ann Muiko. Good morning po, no? Feeling ko related ka muna siya. RG Boy Argonza, morning coffee with TMS. Baho, ang ganda, ang sarap. Cherry Rose Escarpe, good morning, Bacolod. Watching from Handumana. Yes, we also have Cha Mayumbato, of course. Good morning, my loves. Oh, sino pa daimo? Si Merlin Castillon. Good morning. Keep safe, guys. Always. Nami, hindi ko nibala kung maghambal ni si Boy Omanyalak na Indaydan kag Tuto Martian. Tuto Marty, God bless and more power. Sir Kicks, yeah. Good morning. Jovan Bernades. Mm. Good morning, Negros. God bless atanan. Alright. And finally, Sancho Sakian Beverly. Good morning, TMS. Great day ahead of us. Always watching here sa RPHS. Damo-damo pa na daw. Damo pa. Iba ni pa nga. Noon tani karon pa nga. Yes. But thank you for watching, mga kapamilya, and tutok lang kamo because up next, mga balita naman ang aton pagatutukan sa pagbalik sang The Morning Show! To all health workers, agyaman kami iti servisyo yun. Kayo ang paraan para malampasan natin ito. Kayo po ang bayani namin. May the angels be with you. Dahil sa inyo, kaya nating iligtas ang Pilipinas sa COVID-19. Maraming salamat, kapamilya. Balik na sa The Morning Show para sa mga balita. Subo nga aga, Hunyo 5, Biyernes. Ako si Marshall Muiko. Duha ka mga nakapauli nga OFW nga gikan sa Manila nga bag-o nga COVID-19 cases ang Bacolod kag Negros Occidental. Subo nga adlaw kun kahapon. Base sa COVID-19 case bulletin number 70 sa DOH Region 6, isa ka 31 anyos nga babae nga taga-Banwa sa Murcia ang bag-o nga COVID-19 positive sa Negros Occidental. Sunod kay Zephard Kailian ang pamuno sa Humanitarian and Response Cluster sa Incident Management Team sa Negros Occidental. Isa ka overseas Filipino worker nga babae ang pasyente kag duha ka bulan na siya nga nagtinira sa Manila antes nagpauli diri sa probinsya. Siyang ika-onse nga COVID-19 positive sa Negros Occidental. Ang iyang swab test ang kinipatigayon sa bag-ugin lamang nagbukas nga Biomolecular Laboratory sa Teresita Lopez Alandoni Provincial Hospital sa Silay City. 43 anyos naman nga lalaki ang bag-o nga kaso sa COVID-19 sa Bacolod. Siyang isa ka seafarer kag nag-abot sa Bacolod sa Mayo 20 paagi sa Malasakit Voyage. Siyang ika-16 nga COVID-19 positive sa Bacolod. Pareho sila nga yaras karon sa quarantine facility sa probinsya kag sa Bacolod. Probinsya sa Negros Oriental ang may 20 na kakaso sa COVID-19 matapos nga may nagdugang nga COVID-19 positive kahapon. Gani ang gobernador sa probinsya ang nagapila nga hugtan ang pagbaton sa mga nagasulod sa probinsya, ilabi na ang mga locally stranded individuals. Ang detalye sa Sining Report. Isa ka 39 anyos nga Iloy nga taga Dumaguete City ang pinibag-o nga COVID-19 patient sa Negros Oriental. Sunod kay Dr. Leland Estacion, Assistant Provincial Health Officer. Damlag pagindala sa ospital ang pasyente pero ginsaylo naman ini sa quarantine facility sang nangin asymptomatic na. Kahapon nagwang resulta sa iyang swab test nga nagpositibo siya sa COVID-19. Nagapabilin siya karon sa quarantine facility. Giapil o quarantine ang iyang tibok pamilya, no? Ang iyang anak o ang iyang bana. Okay. Dala siya travel history, Doc? Muna isa kabutang po niya, dili pa po ko ka expedite kay giingnan lang man ano pa ang iyang record pangita pa ang iyang record dito sa ato ang hospital karon. Sa karon naglampot na sa 20 ang kaso sa COVID-19 sa Negros Oriental, 16 ang active cases, kagang ini nga 16 ka mga kaso ang nagsugod lang sang nagligad nga semana. Gani suno kay Governor Ruel Degamo, duha ka bulan nga wala sang kasong Negros Oriental, kag ini nagsugod lang sang ginpasulod ang mga locally stranded individuals o kun LSI. Gani mag-apila siya sa National Interagency Task Force nga hugtan ang protocol sa pagpasulod sa mga LSI sa probinsya. We are going accepting LSIs. Wala na mo na gidili. But tagay po may LSIs nga wala sakit. COVID swab test, latest within kanang wala abot og 14 days. Usa di mo pasakyon. So that we will be assured of a zero COVID, wag abot dire.
Samtang 60 ka mga balay sa Purok 3 Barangay Bugnay sa Banwas ng Mabinay ang gin-lockdown matapos nga mahibaluan nga naglibot pa sa mga lugar ang isa ka LSI nga nagpositibo sa COVID-19. Sunod sa Vice Alcalde sang Banwa, siya ang nag-inom-inom pa kaupod sa iya mga abyan. So the one na na-contact, they are also neighbors, so probably they're mingling also with the other household members in the said Purok. So okay. That's the very reason that in lockdown, I mean, initially we locked down only 20 households. But day after we decided to lock down the 40 more households. Nagapatigayan na karon sang contact tracing ang lokal nga panguluan sa iban pa nga mga nakaupod sang pasyente. Lakip na dire ang iautod nga upod niya sa pagsakay sa motorsiklo gikan Bacolod pagkadto Mabinay. Isa siya sa tatlo ka mga nagpositibo sa COVID-19 nga nagalin sa Bacolod matapos nga ma-stranded kag ang isa naman sa ila OFW gikan Manila nga sa Bacolod gin quarantine. Martian Muyko, ABS-CBN News. Mga locally stranded individuals nga gikan sa Region 6 kag magasulod sa puerto sang Bacolod ang magpaidalom sa 14-day home quarantine. Ibutang naman sa quarantine facility sang syudad ang mga gikan sa Gua na sang Region 6. Amoy ni nga nadesisyonan sa pagsapol gahapon sa mga opisyales sang Bacolod sa pagpanguna ni Mayor Bing Leonardia upod ang mga tiglawas sang nagkalain-lain nga mga government agencies. Ang lokal nga pangluan sa Bacolod ang magabutan sang information desk sa Bredco kag Banago Port para maka-fill up sang declaration form ang mga mapinauli nga locally stranded individuals o kun LSI. Ang mga maabot nga LSI gikan sa isla sang Panayo kun sang Guimaras ang kinahanglan sang travel authority kag medical certificate, pero sila ang i-home quarantine na lang kag pagasiguruhon sang syudad nga istrikto sila nga mabantayan sang ila barangay. Sa mga gikan naman sa Gua sang Region 6, travel authority man kag medical certificate ang ila kinahanglan, pero sila ang ipaidalom sa 14-day quarantine sa facility sang syudad. Igadalon man sa quarantine facility sang syudad ang mga mainabot nga mga bakulod noon, OFW, kag sila ang nagakinahanglan magbitbit sang travel authority, medical certificate kag negative results sang ilang RT-PCR test. Tanan nga mga mainabot ang ipaidalom sa swab test sa ila pagbalik sa Bacolod. Kalinong sa Negros Occidental kag masupog na kampanya kontra illegal nga droga ang dapat mangin prioridad sang bago nga nagtalos nga OIC Provincial Director sang Negros Occidental Police Provincial Office sunod sa gobernador ini sa ginpatigayon nga turnover of command kahapon. Ang detalye sa report ni Mark Salanga. Nagapati sa Gobernador Eugenio Lacson ngang 25 anyos na eksperyensya ni Colonel Romy Palge sa serbisyo bilang isa ka pulis ang iya mausar sa pagpasiguro nga magapabilin ang kalinong sa Bugos nga probinsya. Sunod sa kay Gobernador si Palge ang iya personal nga ginpili nga magatalo sa kay Police Colonel Romeo Baleros nga nagserbisyo man sa Negros Occidental Police Provincial Office sa sulod sa isa ka tuig kag alum ka bulan. Romy was born in Nueva Vizcaya. He's an Ilocano and he's been in police service for 25 years. And I'm confident that he's up to the job that he has to do as a provincial director. Palgi is your choice. Yes. Sang Huwebes ang hapon ginpatigayon ang turnover of command sa Negros Occidental Police Provincial Office. Sa amuman nga programa, ginpatigayon ang retirement honors para sa kay Colonel Romeo Baleros nga maga-retire na kadungan sang iyang kadlawan sa Hunyo 6. Si Baleros ang nagbaton sang medalya ng kasanayan kag medalya ng paglilingkod tungod sa iya 31 anos kag pagserbisyo bilang isa ka pulis. Nagtambong sa ginpatigayon nga programa ang gobernador sang probinsya kag pila ka mga alkalde sa nakalain-lain nga banwa sa Negros Occidental. Mark Salanga, ABS-CBN News. 280 mil pesos nga balor sang ilegal nga droga ang nakuha sa duha ka separado nga buy-bust operation nga ginpatigayon sa Police Station 2 sa Bacolod kag Silay PNP. Alauna Huwebes sang hapon sang ginpatigayon sang Silay PNP ang buy-bust operation sa Antonio Luna Barangay Mambulak sa siyudad sang Silay nga nagresulta sang pagkadakop sang isa ka lalaki. Sunod sa Silay PNP, nakuha sa suspect ang 8 tanan ka mga sachet sa ginapatian Cebu nga nagabalor sang 130 mil pesos. Samtang isa man kasi parado nga buy-bus operation ang ginpatigayon sang Police Station 2 alas 7 Huwebes ang gabi. Sunod kay Police Major Sherlock Gabana ginpatigayon ang buy-bus operation sa corner Gatoslao Street, North Capitol Road, Barangay 6 sa Bacolod, kung sa diin nadakpa ng 3 ka mga persona kag nakuha sa ila ang 15 ka gramos nga shabu nga nagabalor sang 135 mil pesos. Ang 4 ka mga nagkaladakpan ang pasakaan sa kaso nga pagsupak sa Republic Act 9165.
Lalaki patay matapos ginsulong kag ginbuno sang tatlo ka lalaki sa iyang balay sa Barangay Sumag sa Bacolod, Miyerkules ang gabi. Ginakilalang biktima nga si Jacob Asong. Ang tatlo ka mga suspect lakip ng isa ka 17 anyos nga lalaki ang tigayon man nga nadakpan kahapon sang hapon matapos sila magpalagyo ka matapos ang krimen. Sandig sa pagpangusisa sang Police Station 9, ginsulong sang tatlo si Asong sa iya sinipuluyan Miyerkules ang gabi. Gintingwaan pa sang biktima nga mapunggan sa pagsulod ng mga suspect pero ilagin puwersa nga makasulod sa balay sang biktima kag ila inigilayon gin kastigo. Ginlampusan sang matigang bagay kag ginpuno sa apat ka beses. Gindala pa sa ospital ang mga biktima pero ginbawian man ni sang kabuhi. Daan nga pag dinungtanay ang ginatanaw sang PNP nga motibo sa pagpamuno. Detained na karon sa Police Station 9 ang mga suspect kag kaso nga murder ang ipasaka batok sa ila. Ang minor de edad nga suspect ang i-turn over naman sa DSSD. Kaga sa aton nga pagbalik aton ni Baloo naman upod sa Sineco ang paatag kung nga nagasaka ang aton nga mga bill sa kuryente. Inatanan sa pagbalik sa The Morning Show. Let's stay at home. Ito na ang ating pagkakataon na makipagkwentuhan sa ating pamilya. Sabay-sabay magdasal para sa bansa at para sa kalusugan ng bawat isa. Feeling sad? Happy? Lonely? Imbis status, maaaring ikwento ang nararamdaman sa kanila. Dahil sa panahon ng saya o pagsubok, sila ang laging nandyan. Pwede ring magbasa ng libro at ikwento ang istorya pagkatapos kinabunso at lola. Walang makakatalo sa team bahay. Team Kapamilya! Nagabalik kita sa The Morning Show kag subong aton hibaluon ang paatag sa pagsaka sa mga bill sa kuryente upod kay Ruel Venus, Chief sang Sineco Member Consumer Integrated Services Division sang Sineco. Okay, Sir Ruel. Ang aton pumuluyo would like to be gusto nila mag-clarify if ano man tabo nga ang iban ng 50% ikaw ang ginsaka nila sa norma nila nga ginapangbayaran. Okay. Ano-ano nga tabo? Okay, sige. Number one, it's true. Managsaka gitaton nga balayaran sa kuryente, no? In fact, ang aton nga May is nagtaas by 50 centavos per kilowatt hour. So, nag-increase mo gina ng 10.6. No? So, more or less, nag 50 centavos rate increase ta, nag 11 point something na. Now, ang natabo is, nag-double manggid. Iba na ganit, triple pa. No, like in my case, nagdoble na akong blayran. I used to pay 3,500, but subong lapit na 7,000 ang blayran ko. However, arada sa Facebook explanation natin kung anong mga rason nga nagtaas ina, no? But of course, sa COVID, during the COVID-19, nagtaas magid o nagdako magid ang aton posibilidad na nagtinatan sa aton balay. Nag-increase aton konsumo, plus the fact, of course, na nagsaka magid ang rate natin. Now, for the month of March, average reading lang ang ginatawag na ito, no? Average reading, by average reading, what do I mean by that? February, January of 2020, and December of 2019, ang muning tatlo kabulan, yung ibasihan na ito, para nag-come up kita sa aton nga March 2020 nga billing. Okay. Tungod average reading, sa wala kita actual nga reading sa March because nag-COVID na, nag-ECQ na ta, so we suspended the meter reading, why na. Probability is nag-under-reading kita kay tungod if you based on the 3-month average reading manubo atong konsumo. That's why nag-come up kita pagka April actual reading na. Sa actual reading naton tungod nga average reading ng tasang bulan sa March, ang kulang sina gintabo naton sa bulan sa April. That's why it is safe to say nga doon nag times 2, times 3 atong balayran. Sa April. Pero ang April naton actual reading na naiya. Then pag May naton nagsaka pag naton balayran sa kuryente, which was duly approved by ERC, by 50 centavos per kilowatt hour. Sa April nagsaka pag sa May. Bali, piso ka na. No. 50 centavos lang ang saka sa aton nga balayran sa kuryente. Ang April naton, yes. Amo pa gina nga ang perception blas ng tao nga nagsaka pagin ang balayran, ginungod sa Sineco pasaka ang balayran sa bulan sa Mayo. But actually, to tell you honestly, ang aton nga bulanan nga balayran sa bulan sa Mayo is duly approved by the Energy Regulatory Commission. Duly approved sa ERC. So,
ng anyway aron sa atong Facebook no nga explanation naton parte sa sining increases and I'm quite sure ang iba nang natan-aw man nila na explain na naman ang side namon. Oh, okay, kita ko ito ka lang difference kung bisan mag 50 cents lang ang sa kapatid. Per kilowatt hour mo. So like for example, if you are using 100 kilowatt hours times 0.50, pila 50 pesos. 100 kilowatt hours na ya. Ti mag gamit ka another 200 kilowatt hours or 300 kilowatt hours bilang ta sa ka mo 150. Can you see? Dako gidak tali ang rate natin. Per day na? No, no. Per reading na 100 kilowatt hours. Siyudad sang Bacolod ang mahimo makapatukod na sang kaugalingon nga ospital matapos nga maaprubahan sang third and final reading sa Kongreso ang hagna nga nagaduso sang pagpatukod sang tertiary hospital sa siyudad. Ang House Bill 6731 amuang hagna nga nagaduso sang pagpatukod sang Bacolod City General Hospital. Suno kay Bacolod Lone District Congressman Greg Gasataya, nagpasalig ang Department of Health nga sila ang magahatag sang pondo sa construction sa ospital kag pagbakal sa mga equipment. Dugang pa niya nagpasalig man ang DOH nga magabulig sa operasyon sa ospital lakip na sa paghatag sa mga doctors kag mga nurses. Si Gasataya ang nagapakig-angot naman sa kay Senator Bongo nga amo ang Health Committee Chairman sang Senado kag nagpasalig ang senador nga magabulig sa pagsaulog or pagsulong kung ang hagna ang magasaka na sa Senado. Alright, kadamo sa itong balita. And also kanina, partner, when it comes to Seneco, bala, of course, maybe most of us or some of us are experiencing the same thing. Nga ka mga surprising sa mga ano. I took the chance also nga i-inquire kung man nga atood na nagtaas ang bill ko. And the advice that was given to me is maybe to sign or to make a request or complain kung nga amoni. So, basi kung kamulu, yag din yung man nga mag-ano, seek for consultation or guidance mismo sa Seneco office. May app, may arma sila Facebook page, pwede gid ka mo maka-reach out sila kung gusto niyo clarification sa bill ninyo. Kaya nga, mini-partner, kaya sa mga nakatanaw, subong sa live na to, na, na may mga himata sila or mga friends nga nagapamangkot man, kung nga nagsaka ilang mga bill, pwede nila ma-share ang ato ni subong exactly. Kainang ginambal sa ato nga upod kay Rural Venus, pwede nila mapatanaw, ma-share sa ilang mga kaupod nga at least masanagan sila sa ilang mga questions. Correct, correct, correct. And of course, let's not forget that we still have more viewers nga nagalantaw sa aton sa ininga aga nga luyag lang namon tamyawon before we head on sa aton nga end sa aton nga segment for this day. We would like to say hi and good morning from Binalbagan, Liz Montenegro. Hi! Hi, and dili ko masugod sa ginawala ta na partner si Gloria Maniago, Joshua Corpus, Philip Isulat, Neil Aparicio, Bebot Gaston, good morning. Okay, we also have Dari June Makilad, and this is, wow, the name, Shikwa Richie. But anyway, pa shout out sa Humko family sa Isabela, yun na lang. Okay, oh, si Paulani, si Francis Pabiana, gikan sa Dumaguete, Gina Abiliar, Binibining Veronica, Joel Bayin, Aaron Kilitar, Angeli Alisana, good morning. That's right, Jomari Gomez, Barangay 16, from Bermuda, Zuli Rita Valle, and of course from Barangay 1, Delfarito Villa. Good morning as well to Glaze Havelona. Geraldine Apostol, Giovanni Bernades, Sinang Rolibel Obidoza, Eric Cue, si Roger Aguilar, Liz Montenegro. Good morning. Dugin sipot kita na. Yeah. So to everybody else who's still watching, maayong aga and hi sa inyo tanan. But now it's time for our food for thought, this is the morning show. Coming from Matthew chapter 9, verse 13, it says, "But go and learn what this means. I desire mercy and not sacrifice, for I have not come to call the righteous, but the sinners." Yan, it's the first Friday of the month of June, and there are some of us who also wish nga mag-celebrate sa ining adlaw nga magkanto sa simbahan kag magmisa. Just make sure nga ang reminders nga ginahatag naton diri, ang reminders nga ginahatag sa aton gobyerno and everybody else to always take care. Safety and health precautions. Wash your hands, sanitize, wear the mask, physical distancing. Sa simbahan, bisan ara ka sa simbahan, i-practice ni gyapon naton tanan and
Oh, para safe lang kita, safe healthy. Oh, yeah. Kung hindi na maglala pa. Gusto nato matapos ni ubrahon nato ng insyakto. So, thank you for joining us today, mga kapamilya. Dugay-dugay naman alas 5 sang hapon, TV Patrol Negros live naman nga maghahatag sang updates ninyo for this Friday. Ako si Danny Dingkong. Kag ako si Marshall Nico. See you tomorrow. Uy, digling weekend tomorrow. Excited ako. Okay, see you on Monday, mga kapamilya. Have a great weekend. This is The Morning Show.